ang mando ni Mayor Jerry Treñas sandig man sa iya sa statement ginpagwa sa iya nga social media account. Ginmanduan ikaw nga magsulat sa mga strongest critic sang imo sining nga talatapan nga kung sa din ikaw nagapamuno kag sa sulat mo ibutang mo dira kuno nga dapat mahatag sang 8 ka oras nga lecture kag field demonstration ining strongest critic kag willing si Mayor nga maggabayad sa honorarium sa kung sino man ang magsabat sa imo siniyang sulat, Sir Jack. Yes, Bombo Champ, no? Kabaton kita sang instruction kay Mayor Jerry Treñas. Narisway kita naman Bombo Champ, no? Ang mga critics naton, ang mga strongest critics naton sa aton nga traffic management, and we will invite them, Bombo Champ, no? Although I cannot name names now, subong Bombo Champ, but ginapatanaw ko ni sa bunyo kung kanasin-una sila, and we are willing, no? Bombo Champ, no? And we will send them a letter inviting them, no, pag kung gusto nila, no, nga maghatag, no, sang ilang nga mga eksperto nga mga opinion and nga mga interventions sa aton, no, nga mga traffic aids and also sa aton traffic management, and magkandak sang actual nga demonstration, no, sa dalan, Bombo Champ. Ining mga critic sang Public Safety Transportation Management Office, I'm sure kilala mo man ini sila, or kung hindi mo man kilala, Sir Jack, may ideya ka tuhoy sinisayla pero hindi mo lang mahingadlan sumong. But curious ang mga pumuluyo sa syudad sa Iloilo, ining mga strongest critic sang PSTMO, may ara bala sang enough background sa traffic management or may ideya sa pag-regulate or pag-manage sa traffic congestion or the traffic per se, Mr. Kunlo, sir? Hindi ako sure, Bombo Champ, no, but siyempre, of course, no, basta may mga issues, Bombo Champ, no, with regard sa aton, damo sa mga gagawa ang mga eksperto, Bombo Champ, no. So I am not sure, but kitaya, Bombo Champ, no, ang aton traffic management based niya sa aton nga daily experience sang aton nga pag-deliver sa aton dalanon, and based niya sa mga tooling kag mga seminars kag mga orientation naging conduct sa aton nga opisina, Bombo Champ, and with the help of other agencies man, no, nga may expertise sa traffic management. I do not know lang, Bombo Champ, no, sa aton nga mga strongest critics kung may ara man sila, Bombo Champ, no? Because mere opinion, di man siya automatic nga mambal nato na applicable na, no, sa actual situation sa aton nga mga dalanon sa syudad. But of course, Bombo Champ, no, tanaw nato, no, kung ano ang ila, no, nga mga opinion kag mga suggestion kag na critics sa aton. Amo na nakambal si Mayor Jerry Treñas because welcome, Bombo Champ, no, kung tanaw nila nga mas may ara sila sang maayo, mas maayo nga mga ideya, mas maayo nga mga interventions nga pwede ubrahon. That is why nga gina-invite sila, Bombo Champ, kag especially nga sa implementation gid, Bombo Champ. Okay. Nagawonder lang ako, Sir Jack, maghambal ikaw nga strongest critic, amo bala ni ang mga personalidad or makita nimo sa social media account nga nagakomento kag ginabutang, gina-mention sa ila sini nga komento ang imo sini nga talatapan or ang imo sini nga pangalan, Sir Jack? Yes, Bombo Champ, no. Muna, no, ang mga, though most of the time daw ang nakita na lang ang tanan nga mga problema, no, sa aton pag diliher sa traffic sa aton syudad, Bombo Champ. Hindi mga gagmay or lagko man nga diferensya, daw halos ang tanan ihapoy na lang sa aton para lang, no, nga maka-attract ang iban pa, no, nga mag-criticize sa aton. But of course, Bombo Champ, ang aton yung office is hindi na kami bago sa among sina, Bombo Champ, no. And galing kita, honestly speaking, Bombo Champ, medyo iba naglakaw na gidman. So that is why nga kung ano man ang ilaya nga pagtanaw kag paghatag sa mga pangutya, Bombo Champ,
imbitaraw na lang naton sila para nga mas maintindihan nila kag mas maintindihan naton kung ano nga mga maayo no nga mga ideya nga tan-aw nila nga mas maayo ang ilagay tan-aw nga ideya sang sa ginaubra naton na Bombocham. Oho. Okay. So may ara sang timeline ini Sir Jack or tentative iya nga date para nga ipadala nimo ang sulat kag gina-expect nimo san o ini sila masabat kag san o iya ang nasambit sini nga pag-gather man bi or pagtipon sa ila to make the discussion and the field demonstration kung sa mga tinaga pa sang alkalde, Sir Jack? Bombocham po ay kita timeline maginhatag pero ginapatan na nato na subong no sa aton staff no kung sano ng mga pwede kag sino mga padalaan nato na Bombocham. All right. Mga pila na sila kabilog, Sir Jack, ang ara sa listahan mo? Bombocham, sa subong hindi ko mahambal, PM ko lang sa imo, Bombocham. Ara giguro sa number 1 sa listahan mo na ang kilala ta, Sir Jack? Bombocham, daw, kilala mo na, kilala ko man. Sige, Sir Jack, gayo-yo. Lako kayo may ideya. Lako kung sinong una sa listahan ni Mr. Jack Conlo mo. Anyway, Sir, thank you so much for the time. Kag saliwat, good afternoon. Bombocham, salamat man sa tiyempo kag oras nga ginhatag ninyo dira sa Bombo Radio diri sa aton no para mapatag ang mga tanan nga mga giatubang naton nga mga challenges kag mga interventions sang aton nga opisina Bombocham. Madamo gyud salamat Bombocham kag mayong hapon liwat.